Suportado sang Armed Forces of the Philippines o kon AFP si Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. matapos ginban ini kagang iya pamilya nga makasulod sa mainland China, Hong Kong kag Macau. Matandaan nga ginrason sang China ang mga pahayag ni Teodoro nga nagaatake suno sa ila sa interes sang ilang nasyon. Suno kay AFP spokesperson for the West Philippine Sea Navy Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, ang tanan nga mga statement ni Teodoro ang nagapanindugan o kung nagpanindugan lamang para sa mga kinamatarong kag interes sang Pilipinas. Suno kay Trinidad, ang aktwasyon ni Teodoro ang sunod sa mandato nga proteksyonan ang integridad sang teritoryo kag soberanya sang pungsod. Pahayag pa ni Trinidad, wala sang anuman nga foreign pressure, legal maneuvering o kung personal nga pagpang-target sa delirato o kung sang liderato sa pungsod ang makalikang o kung makalingkang sa militar sa paghimo sang ila katungdanan nga santo sa konstitusyon. Sa separado nga statement sang AFP, gindayaw sini si Teodoro sa pagbulgar sang illegal nga mga aktibidad, mga pagpang-espiya kag iban pa nga ginahimo sang China nga nagapahog sa seguridad sang pungsod. Suno pa sa AFP, ang commitment ni Teodoro kag panindugan sa West Philippine Sea ang nagasalamin sa posisyon sang gobyerno sang Pilipinas sa pagpangapin sa national security, territorial integrity kag maritime interest. Matandaan nga gindubilian man sang China ang Chinese individuals kag mga organisasyon nga maghimo sang transaksyon o kung anuman nga aktibidad kaupod kay Teodoro kag sa iya pamilya. Una naman ginsiling ni Teodoro nga hindi siya apektado sang ban, bangod wala man siya sang plano nga magkadto sa China kag wala man siya sang mga propiedad didto.